Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Polo Supreme Oud for Men. Iyan ni siya ni Ralph Lauren. Te, panlalaki ni siya pero kung luyag pa siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag eau de parfum ni siya butang balon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mainat kag makahang kag makahoy. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Te, ano ang iyang mga nota? For the top, we have cinnamon kag pink pepper. Ang cinnamon, amo na siya ang makahang kag mainat kag matamis nga nota. Tapos pink pepper, dugang pagkakahang. Na kag for the mid we have agarwood. Ang agarwood amo na ang wood nga masimutan mo dayon sa sini nga pahamot, nagahatag siya sing pagkadalom. Na kag for the base we have gayak wood kag vetiver. Ang gayak wood dumausok na siya nga kahoy nga nota. Tapos vetiver kuskus duhilamon kusimutan. Na te kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa naman, bye bye.